Salamat ngayong adlaw sa inyong mga kauturan. Pag istoryahan karon ang seal sang Dios kag mark of the beast. Revelation 7:2-3. Mga kauturan, sa sining tiyon luyag ko dalon sa aton pagpamalandong ang isa ka seryoso nga importante nga topiko nga makita sa libro sang Revelation. Ang seal sang Dios kag ang mark of the beast. Ini nga duha nagapakita sa duha ka kampo sa ulihi nga panahon. Wala sang neutral, kinahanglan mag-desisyon ang tagsa ka tawo. Magtindog bala kita sa piyak ni Kristo kag sa iya mga sugo, ukon sa piyak sang tawo kag sang yawa nga naga-attempt mangin Dios. Ano ang seal sang Dios? Isaias 8:16. Ihigot ang pamatuod, tatakan ang kasubuan sa tunga sang akon mga tinunan. Exodo 20:8-11. Hinumdumi ang adlaw na inog pahuway sa anom ka adlaw magahimo kakag magatapos ang tanan mo nga buluhaton. Apa nga ikapito ka adlaw amo ang inog pahuway para kay Jehova nga imo Dios. Ang seal o konsilyo sa isa ka balaod nagapakita sang tatlo kabutang. Number 1, ngalan ni Jehova. Number 2, titulo sa Diyos, manunuga. Number 3, teritoryo, langit, luta, dagat, kag ang tanan niya yara dira. Sa ikaapat nga sugo, makita naton ini tanan. Amo nga ang Sabat amugid ang seal sang Dios. Revelation 14:12. Ari ang pagpailog sang mga balaan nga nagatuman sa kasuguan sang Dios kag may pagtuo kay Hesus. Ang katawhan nga may seal sang Dios amo ang magapabilin matutom sa iya mga kasuguan kag may pagtuo kay Kristo bisan sa tunga sang pagtilaw. Ano ang mark of the beast? Revelation 13:16-17. Ginatagan siya sang gahom nga ipabutang sa tanan sa mga may gamhanan kag sa mga tigado, sa mga manggaranon kag sa mga kabug-os, sa mga hilway kag sa mga ulipon kag may marka sa ilat o nakamot ukon sa ila agtang kag nga indi makapalit kag indi makabaligya ang bisan sino na wala sing marka ukon sa ngalan sang sapat ukon sang numero sang iyang ngalan. Ang marka sang sapat nagapakita sang otoridad sang tawo nga nagabaliskad sa kasuguan sang Dios. Sa kasaysayan, ang adlaw sa pagsimba ginbago halin sa Sabat, 7th day, padulong sa Domingo, 1st day. Ini nga pagbago wala ginhimo sang Dios, kundi ginhimo sang tawo kag simbahan nga nagapakita sang iya kaugalingon nga otoridad. Kung ang sandilo ipatuman nga ang tanan kinahanglan magsimba sa Domingo, amo na ang punto nagahimo sang desisyon ang tagsa katawo. Sabat, pagsunod sa Dios kag pagbaton sang iya seal. Sandilo, pagsunod sa tawo kag pagbaton sang mark of the beast. Salamat sa paglantaw mga kauturan. Abangan ang part 2, partisa, ang dakong pagpili kag ang balos sang Dios.